nga natabo sa sining Bagyo Odette. Kadamo sang nalitan, sa nasiling ko na madamo sa mga istorya, masubo nga eksperyensya sa aton nga makaaksyon. No? And I would like to share with you sining eksperyensya sang isa ka pito ka tuig nga bata. No? Hindi na lang ko mag-mention sa mga ngalan. Actually, ini ginsugid sa akon, sa pamilya mismo. No? Isa ka pito ka tuig nga bata, upod niya sa ila balay ang iya nga lola. No? Upod niya sa ila balay ang ila nga lola. Lola lang upod niya. Ang amay, atuya sa panay, may trabaho. Ang iloy, wala man dira, nagtrabaho. May trabaho man. Sang naglaslas ining Bagyo Odette, duha lang sila sang lola niya sa ilang nga balay. Now nakita sang lola nga amat-amat nga nagasaka ang tubig. Amat-amat nga nagataas ang tubig. Hasta nalambot ang ilang nga balay. Ting ila balay, siling bala naton nga do bungalow nga type. Nagsaka hasta nga nagtaas na ng tubig. Ang hinimo sang lola, ginsuksukan niya sa sapatos ang iyang apo nga pito ka tuig, ha? Pito ka tuig ang edad. Ginsuksukan niya sang sapatos. Ginatagan niya sang ginpadalaya ka daw may ara nga daw ang panganan ang apo blang nga daw gasiga-siga. Ginhatag sa apo niya pito ka tuig. Ang tubig taas na, ha? Kaginabala na yang apo nga to, pito ka tuig nga bata niya to. Langoy ka, dire-diretso ka lang langoy, hindi ka gid magbulubalikid na, diretso ka lang paninguha to nga mabuhi ka, pito ka tuig nga bata na. Kay sa pinsar sang lola, hinali nga magtaas na gid ang tubig kag malangapawan na sila, malapalambot na sa lapit sa ilang atop sa ilang balay, mas suay na gid sang mahimo kundi nga hulaton na lang ang kamatayon eh. So iyang inimo mo to. Imagine ninyo pito ka tuig nga bata. Ano sa sang lola niya, tinguha lang to. Langoy kwan lang, paninguha kagid lang, ha? Langoy ka lang nga langoy, hindi ka na magbulubalikid. Kay pangamuyuon na lang nakon nga may ma-rescue sa imo, may masalbar sa imo. So mo to gid mo sa bata. Ang bata naglangoy, perting langoy, ha? Sige lang langoy ang bata, sige lang paninguha maka-rescue kabudlay ang tubig baskog, pito pa sa katuig kagamay sa lawas. Sige man ang iya nga, ipataas mo lang ang imo na nga nagasiga na ang panganan. Kay basi pa lang may makakita sa imo. So sige lang yung bata, way kabalo kung din direksyon, basta langoy lang sa kalangoy, kitaas ang tubig. Sang ulihi, may ara nga rescue group na nagasakay sa salakyan. Nga nakita nila ang ining bata. Ha, nakita nila kay may kwan, may ginauyatan nga daw gasiga. Kag nasalbar ini nga bata. Pito ka tuig nga bata. Now, sang masalbar ang ini nga bata, ginadala of course sa isa ka evacuation center. Ang iloy, purti ang pangita sa bata. Wais nakbalo mo kung din, kay malayo nga lugar ang natupan sa bata. Ang iloy na mabuang na sang pangita kung di ng bata niya. Gado mabuang sa paminsar kung di ng bata niya. Pangita, hasta mga yung nakapabalo sa ila nga na-rescue ang iya nga bata. Sugin kadtuan, ang amay nakapuli man, yung kadtuan ng bata, kag abi ninyo maka-action, no? Ano natabo? Ang bata, sa ngaran ng iamay man, kung yan mo, ang iamay daw, idol yan mo. Idol yan ang iamay. Sa ngaran ng bata, ang iyang amay, yang ginikanan, ara na, ang lula nakasalbar man, sa ngaran ng amay, ang ginambal sa bata, niya pa, siling mo, kwaon mo ko, munang hambal sa bata. Amo to, hasta subong, amo tong katapusan nga hambal sang bata. Hasta subong ang bata, sige lang sang hilibion, hindi mo maistorya, way na sa gahambal, way na sa gana magkaon, sige na lang hilibion. So, amo to ang trauma nga natuga sa sininga bata, sang experience siya
nga iyan agyan sa sining bagyo udet. Ha? Trauma, perti nga trauma nga nag-igo sa bata. Nga until now, sige lang yapon hiboy ang ninga bata. Ha? Sang naagyan niya nga eksperyensya. Ti daw mo bla imagine yung mga kaksyon na 7 ka tuig nga bata. Sa edad nga mo sina naagyan mo na ya ang eksperyensya nga mo na. Ati ako nag-edad ako mo ni wala ko agi sa mo na eksperyensya mo sang naagyan sini nga bata. So, siguro sa mga ginikanan, hindi ko na pang-mentionar, sila actually kilala ko gid no? Kilala sa akong asawa. Sa mga ginikanan, siguro ang bata ni dapat i-kuan ni siya, no? Kuhaan ni siya sang psychiatrist, psychologist, para nga mabuligan sa iyang mga kuan siya mo tupan ni sa kinatawag naton nga mental health problem na ni siya mo. Ang trauma nga natugan ni sa bata, hindi mo ni dali-dali nga madula. Si Pablas ta subong ka hibi lang yang hibi ining bata. Way naghambal, way daw hindi na magkaon mayo. Amo na sang isa sa mga eksperyensya mga kaksyon gina-share ko sa inyo kung nano nga mga kabudlayan ang nasugata sang mga kauturan naton nga napiktuhan sang dako sining paglaslas ni Bagyo Odette. Kita ining especially diri sa aton ni area, gareklamo na kita sang brownout. Daw malawig na. In fact, may mga area pa diri yapon sa coverage area sang Seneco nga wala pa gyapon niya mabalik ang suga. Ha? Amo na nga siling ko bisan jutay lang ang galantaw sa FB bangod sang problema sa kuryente, wala sang power, kung may power man pero sa in my case, may power pero ti wala man ko internet connection, down man ang internet connection. Sige lang, aton ni padaan yung pagpangalagad sa aton ni Pumuluyo. Ang akong punto is this. Sa sining nga bagyo, sa sining eksperyensya nga nagyan naton, kadamo sang kabudlayan nga aton nagyan. May ara nga nabudlayan sila kay wifi sila kuryente. Iba may kuryente, nabudlayan sila kay wala sila sang internet connection. Pero initanan makumparar lang natin ni sa kabudlayan nga nagyan, eksperyensya nga nagyan sa aton pila ka mga utod para rin sang in-share ko sa inyo. Isa lang ni sa mga eksperyensya ha. Kung papatian nato si Action Brian Morden dito subong sa South, damo pag mga eksperyensya dito kag mga istorya ang iya nga nabaluan nga gin-share sa iya sang mga naka-eksperyensya sang perting nga kabudlay sa sining Bagyo Odette. Ikaw lang gani reklamo kita nga wala kuryente, reklamo kita wala internet. Dito ka iya ginatos na to yung mga tao sa Southern Negros, oh. Waya sang pulian nga balay, kaya balay nila wasak gidya. Waya sang pulian nga balay. Te, ano pag ginakakabudlayan? Amo na akong butsilingon nga. Tanan kita nag-antos sini, no? Tanan kita nag-antos sini. Kag this is now the time nga tanan kita magbinuligay in whatever capacity we can sa aton ng bala masarangan mga kaaksyon. Kung ano ang aton mabulig, suno sa aton masarangan. Amo na tani gid ang dapat subong nga panahon. Sa sining sitwasyon nga naagyan sa aton mga kauturan, this is the time for us to be of help sa tanan. Sa nasiling ko na suno sa aton masarangan. Kay tanan-tanan kita naga-eksperyensya sa kabudlayan sa anuman nga pamaagi. Pero why nagabot silingon nga hindi kita makabulig? Hindi ba mga kaaksyon? Amo na nga akong punto nga. Dapat, sini nga panahon, magbinuligay kita in whatever capacity we can and we have. Binuligay. Katahom sina, tani, nga kung amugin sina, no? Pero hindi mo nagkakatabo eh. Ha? Hindi mo nagkakatabo. Nasubukan ko ni sa mga balita, blagadangat diri sa aton. For example, dito sa Sipalay, kuno, may balita ka nagabot sa aton. Kundi yung problema sa mga tao is why kuryente, ang cellphone mo, ang communication, essential na nisa mo, importante na nisa, kinahanglanon na nisa sa karon nga panahon. Kundi why isang kuryente, ti paano ka may cellphone ka man, hindi kaya ka-charge? Ha? Why kuryente mo? So, ang cellphone mo, ang communication,
kina-consider na ni essential na ni sa aton nga pangabuhi, di ba? Maglakat ka, bisan no ka na kalayo, dumduman mo, dala cellphone mo, balik agad, bro. Ha? Balik agad, bro. Kwaon, minano ka kadali. Mabalik agad kikwaon mo cellphone mo because ang communication importante na kayo sa aton karon nga pangabuhi. So, tungod nga wala sa kuryente, hindi ka ka-charge ng cellphone mo. Di kung may ka battery, kung hindi mo magamit. May balita kita nga nabaton, nga dira ko no sa Sipalay, sa 7-Eleven, dira nga store, isa man na nagurong 7-Eleven sa Sipalay, no? Nagapat-charge na sila. Nagapat-charge na sila. Abi mo pilang, gapat-charge sila, pero manukot sila. Intindihan tama, hindi ka makapanukot, huwag may problema. Kaya gagamit ka man sang kuan mo, kung generator na gamit mo, gagamit ka man sang, ano pa nabag sini, gasolina mo sa imo generator, di ba? Sa imo generator set. Intindihan na. Ang masubo lang, kaya ang panukot nila, mag-charge ka sa cellphone, kundi, bayaran na, kung zero kagad. Pag-charge mo na, dugay-dugay, bantay bla, makuha na sa 1%, 2%, 3%. Teng cellphone nas na nasa 100%. Ang sukod sa 7-Eleven, pesos kada percent. But silingon, kung ma-fully charge ka, 100%, sin ang bayad mo. So siling ko, ha? 100 pesos ang ibayad mo para ma-fully charge ka? Siling ko bala nga, ini nga chimpo, tanay binuligay ini. Hindi niya pamintaha. Hindi ni siya pamintaha. Sobra-sobra naman kamo inyo. Yang mag-amusin na nga ma-charge sa inyo da para ma-fully charge. Sukton yung asin. Tag pesos yang kada percent sa nga ma-charge inyo. Do ka, para sa akon, do ka sobra-sobra naman ha. Hindi na pwede nga mapanubo-nubuan tana. Kaya ti chimpo ni siyang binuligay. Tanan nga antos ni. Hindi ta pagamiton bala ang pag-antos sa aton pumuluyo sa kagalingon naton nga bintaha. Isang problema kung isa sa aton na muna eh. Kung ano pag din pagani nga ara sa kalalatan ng pareho, ta ginapamintahaan ta pa, which ako niya, hindi kidya mayo nga himo mo. Hindi kidya mayo nga buhat. Ari pag ito isa pagid ka report nga naglambot sa akon diri. Ining mineral water ni, ining bottled water na siling naton, nga gabili 15 pesos, sang wala ang bagyo, ubutang ta 20 pesos pa sang wala ang bagyo, 20 pesos dako-dako na eh. Pero ang report ba lambot sa ako, ini tag 15 pesos ko no. Nga 60 pesos na. Kaya hindi kita nga kulang ang tubig dira sa lugar. Pero hindi ta naman pagpamintahaan ang aton nga pumuluyo. Baligya mo na 15 or bisan 20, paganansya ka na na. Hindi ta na pagpatsyon pa aton pumuluyo. Nga baligya ta pagidya 60, mo na kuno mo. Kami diri sa syudad sa Bacolod, may mga grupo diri. In fact, ako gani, buwas guro, bisan paano, makapadalaman ko. Kabalo ko nga problema dito sa Southern Negros, tubig. Di may ari diri nga isa ka organisasyon, isa ka eskwelahan sa unang bata ko, nga pangayo sang donasyon. Ang inapangayo, either canned goods, o dilatas, o kung tubig. Tisiling ko to, huwag mangintas ang budget gid ako, hindi daw kapadala tubig no? Papadala ta tubig kay kinanglan na to mo. Tini mo ning chimpo tani bala nga binuligay kita. Ha? Ang diri sa kita migo ko. Ato to kay na may isa kami ka activity kay na, ato tong migo ko gina nga isa. Ni kuha ka man, yaga pang tipon kami kuan, gapang tipon kami ng botelya bala sa mineral water, ng bottle bala ng mineral water, ng mga empty mineral water, kung nga man, nya kay ginapa-refill namon, kay dalo namon ito sa kwan, dito sa south, dalo namon to para makabulig sa mga tao to, hindi bala? Iya mga dalayawon, iya nga mga kwan, nga mga buhat sa aton nga mga ka-aksyon. Baka-baka sila, iya panglibot sila sa mga kwan, panglibot sila sa mga restaurants. Klaba, may mga restaurant subungan gina-serve, bottled water lang mo. Ngayon ka tubig, niya bottled water amon di sir. Babot silingon, kaon ka da, bayad ka pagis tubig mo, kay bottled water nila mo.
O sila yung natawag na service water. Tingin na pang tipo nila, ang mga empty bottled water, and empty bottled water, empty bottles, ang mga empty bottle, yung tipo nila, kay butangan nila sa tubig, i-refill nila, bayran nila, mabayad man sila sa pag-refill sa mga water station natin dire, para nga idulong dito. Iniya, believe na ko na iya nga mga buhat. Making the effort, kag nagagastos ng resources para ibulig dito. Amo na taning dapat. Hindi niya tani dapat ning mga pamintaha. Hindi ta mamintaha sini. Kaysa sa siling ko na bala pero sang bottled water 20 pesos na sang wala pa ang bagyo. Anay kay nagbagyo kag ginkulang ang supply, baligya mo si sinta. Pamintaha na gina nga tutuod. Hindi na naya kunano pamintaha na naya. Which hindi na ya dapat sa karon nga panahon sang ining kabudlayan. Hindi na ya dapat nga himuon mo yang nga pamintaha, himuon mo yung okasyon sang pagganansya ang kalalatan nga ginatubang sa aton nga mga kauturan. Hindi mayo nga batasan. Sa nasiling ko na. Amo ni nga panahon niya nga dapat magbinuligay kita. Maghimo kita sang kung ano aton mahimo para sa aton mga kauturan nga nabiktima sang sining kalamidad. Ang paminsaron nato niya, how can we help? Hindi tayo maminsar nga, ay, manegosyohan ko ni, ay, makaganansya ko di. Kay, to tell you frankly, inang ginahimo nyo na, may biltada, sobra pa na ang biltada. Hindi ta gusto matabo na sa inyo. Nga sa ginahimo ninyo nga pagpamintaha, tungod ang aton iban nga mautod, ara sa kabudlayan, ara sa kalalatan, ginahimo nyo pang pamintaha, okay lang na subong maganansya ka. Pero, I tell you, mabalik gani na sa imo, sukton ka gani, base hindi ka karapal, sang ginatawag naton nga gaba nga mag-igo sa imo. Base hindi ka karapal, kung abtan ka sang gaba, hindi sa siling ko na hindi naton pagpamintahaan ang kabudlayan kag kalalatan nga ginatubang sa aton nga pumuluyo. Pinsaran nyo bala kung paano ko makabulig. Imbis nga mag-donate ka mo dagin, pamahalan nyo pa ya. Tiyan mo na mga report nga lambot di sa aton. No? Imbis nga mag-donate ka mo datane para makabulig, kaya sa negosyo nyo for so long a time, nagaganan siya man kamo, ini nga timpo ni Guro, time to magawan bala ng payback bala. Balik taman bala ang aton nga naganan siya for so many years, nga naganegosyo kita. Bisan paano, mabalik naton sa pumuluyo, ang nagakinanglan, hindi ta na pagdugangan pa ang ila pagantos. Kung hindi ka ginman mag-donate, baligya lang sa eksakto nga presyo. Kung hindi ka mag-donate, hindi ka namon, hindi ka pilito na. Baligya lang sa eksakto nga presyo ang imong baligya. Kay ganansya ka man natagyapon, di ba? Ganansya ka man natagyapon, tinga ang ipabutang ay himuon mo yung 3 kapilo ang presyo na. Pero sa akon, abi, kung nakakinanglan ko tubig, mabayad na lang ko yun. Mabayad na lang kuya kung ang kakinanglan kita tubig mo. Di ba mintahan na yung dako? Kaya sa nasiling ko na andaman mo ang gaba basi magbeltada sa imo. Hindi ta na gusto matabo sa imo, no? Anyway, ang isa sa problema subong ining communication. Sa nasiling ko na, internet connection, man sa una sa nasiling bala nga, magbagyo gani. Kung magbagyo gani sa isa ka lugar o may kalamidad, ang inapangita sa tao, niya din ang presidente taman, niya din na si gobernador, niya din na si mayor man, din na sila ni councilor, din na si kapitan man, napangita mo na nga kung paano mabuligan kita. Subugin na pangita sa tao niya din ang internet connection to naman daw internet ay napangita. That is so important sa communication sa aton karon nga pagabuhi. Sa saling ko na kay na ako
Akon di nga sa akong balay, may suga na ko, 2 days ago pa, o 3 days ago siguro pa, wala lang ko internet connection. Down ang system. No? Kapila na ako magtawag sa PLDT na akon mo. Kapila na ako magtawag, kapila na kontak na, kumiro ka na yung tawag to niya, sir, 4 hours, arat na sa sir, pero ay mangyapon, daw na duwa na kadlaw, ay mangyapon. Nabalik ang akon nga internet. Ti balokat sa trabaho namon, importante ni para sa amon mo, kay nagakuan ko, na-check man amon ang ako, kapala check ko na sa mga balita, sa mga muna, bla, importante na para sa akon. Ang akon ng tani, bla, sa aton nga mga telecommunications company, PLDT, Smart, Globe, ano pa kayo? Dito, may dito pa eh. Kung ano pa na da, kung may mga doon o may mga dito, kung na, basta na mga telecommunications company, palihog man, dasig-dasigan nyo man ang pagbalik sang sang inyong service. Pero sa PLDT, may case, palihog man na, be, dasig-dasiga man, be, nga mabalik ang inyong serbisyo. Kay, kung mangutod ganito, kudasig man sa inyo. Tanay kung ano kadasig mo mangutod, para sa akon nga internet dira, kung isa kadlaw lang abe ang akon nga due date abe pitsa uno. Ting isa sa kasako-sako ta malipat tabla. Gisa way gyud bayad eh. Pero actually kalaban sa lipat. Malipat ka lang nga pitsa uno gali dapat mabayad na kanan, hindi mo na madumduman. Ika pitsa do siguro do mo way na internet connection. Utod na ya. Very fast sa pangutod. Titani akon lang, tingagaw ka naman bayad ka naman para mabalik ay mo connection. Ito importante para sa iyo. So ako lang tani sa PLDT particularly tani kung ano kadasig mo mutod, amo muna ko kadasig mag pabalik sa serbisyo. Tindihan taman nga may kalamidad. Pero kung siguro kung tutukan ka dasigon, guro mabalik man ako hindi man siling daw pila dugay na din nagsigad ng suga sa amon. Di pa na mabalik ya. Ang ako na amo na gantos mo nang pabuluyo mo, way kasang internet connection. Perting antos mo, ha? Ang akong punto mo lang eh. Tani, kung ano kamo kadasig mangutod, amo man kadasig. O bisan tagaan ta pa kamo jutay nga ligwa. Medyo madasig-dasig ang pagbalik man sa serbisyo. Kaya nagabayad kita mo. Tapos PLDT ano ni matabos ni. Kay pila na kadlaw kalawig na nga wala sang service, ti magbayranay kami sa mag-abot ang due date. Mangyapon, namon bayran. So far daw ay po ko kita statement nakita ko yung sa Smart, hindi ko nag-interest gid mayo, pero ang Smart I think na may rebate sila. Ano, ambot sa PLDT, may araman ng Globe, may araman. Way ko kakuan pagit sang ilang mga announcement, no? But, hopefully, nga tungod nga pila kadlaw man nga wala sang serbisyo, may rebate man. Kasubo man na yang pila kadlaw nga way sang serbisyo, way kasi internet connection, bayran ko ang adlaw nga wala nyo maserbisyuhan. Daw masubo man na kag-unfair, di ba? Pero way man okay man lang, willing man lang ko yung magbayad, basta ibalik nyo lang sang madasig. Ang amon nga internet connection, kay importante na, kabalugid ka mo kung ano ka importante sang aton nga internet connection. So kung may padasig yung PLDT kag sa Smart dira, sa Globe dira, panawagan sa inyo, idasigan nyo man, bisan ang presidente, tagambal na eh. Nga kamo nga mga telecommunications company, dapat tagaan nyo priority ang pamadasig nga pagbabalik sang inyong serbisyo. Hambala na nila sa presidente. Ti ako, ginasulit ko lang hambal sa presidente. Nga kamo nga mga telecommunications company, in my case, PLDT, dasig-dasigan nyo man ang pabalik sa serbisyo. Kay, ti ano dito sa, para sa akon, pitsa uno, ako nga due date mo. Hindi, uwi ko na kalipatan kay para daw nasubukan ko nung isa pag-text sa akong bata nga, Dad, why naman ta why naman ta internet, din ko ebaw, da naman taglay, kaya noon sa nung bayad to, niya gapon tani dapat nagbayad na ta, din ko igle. Kaya takbayad, yung danta, ingagaw na bayad para mabalik.
Okay man, kung makabayad ka na, dugay-dugay, balik Manila, daw dasig mo sila magbalik. Basta nakabayad ka. Di niya kaso, ti dasig man ang pangutod ninyo, tani dasig man ninyo pagbalik. Please lang PLDT, Globe, Smart, I think amo man panawagan sa iba naton nga mga ka-aksyon. No? Anyway, sa aton dira nga mga ka-aksyon bala, monitor sa Facebook. Facebook lang kita ha. Ang aton sinismo nga pagpangalagad, no? Tagaan ko lang na isang atensyon ini nga aton naga-monitor. Miri, good evening man, kag Ray Jantan Villalon. Oy, kilo danay kami sini kay Ray Jantan Villalon sang Barangay Purisima, Manapla. Kay Elvira Hilogo, good morning, good evening man. Jerry Gakuma. Pamati man sila sa Silay City. Salamat. Kay amigo tada Melili Oligo. Maayong gabi man. Kay Ray Baryoga. Nya surugay dula sa gina. Sige lang kaintindi kita sa amigo Rea. I think na may jutay kami ginpatalada amigo Rea, no? Pasalamatan mo lang ina ha. I don't know kung kwanto kita basta nag-baltos lagi na sa akon. I think ginpadala dira, no? Sakay Judy Tailoring. Good evening man. Di ni Dampi Judy mo tailoring kasi makapatahi tada ka makapotod tada sang makapaliwat tada o makapatukap tada. Sige, Nicel Fabol. Maayong gabi sa imo Nicel. Dira sa Manokan Country, no? Maayong gabi sa imo Nicel. Oy, kay Ma'am Georgia Gargasiran. Maayong gabi man, kag thank you Gid for being with us kay ina, no? Kag kasadya maning bye kay Georgia mo, no? Sige lang, dason makwantagin mo plato, ma-enjoy ta. Ay subugi na medyo limitado aton nga kuan bigon, balo ka naman sa pandemic, sang time element, kay ginagawa ko sa man kami kay may mga programa ka pa, may mapreparar ka pa. Anyway, maya kay na dayon may kay na tigayo naton kag I hope tanan ka mo nag-enjoy sa aton nga pag get together kay na. Jutay lang kami kay na ya kay ti quality ning amon yung quality. Jutay lang kag at the same time observe naton ang natawag naton bala nga social distancing. Nga hindi tanto ang gathering, no? Although tanan fully vaccinated naman no. So, Homan Lumena. Good evening man. Ara Mangina. Sakay Oyhada, maayong gabi sa imo. Tess Rivera Murayama. Good evening sa imo dira sa Japan. Merry Christmas again and happy holidays dira sa inyo. Maylen Galeno. Ga-monitor sa Qatar, no? Sakay Jin Oisiser. Good evening man. Wala na sa lugar mugani na mo nambal ko ginabla Miss George Arnel Gonzalez, classmate ko ne. I don't know kung nam classmate ko ni sa alain guro ning Arnel ay be alain ni sang Arnel, may classmate ko nang Arnel Gonzalez galing ini si Arnel no, may classmate ko sa nang Arnel Gonzalez man. Bia Jonathan, maayong gabi sa imo. Ginagreet man si kumarin niya Star Mayo, Van pa sa Mayo, kag Jinky de Alagdon. This Jinky, doon ko online kay na, ang get together, kay, way na ko kakuan na, kay, way ko gani isang kuan, way ko ginasang, internet connection, way ko sang data, kay na, may kabudlayan, dutay, sige lang Kay Veronica Santillan Manukan, good evening man sa imo, and thank you also. Sa inyo padayon nga pagsuporta kag papakita sang enthusiasm sa whatever activity we have, no? Ang generator nga Action Boys, amaw mo pagina. Ang generator perti pagitag mahal man. Ang generator do apyan mo. Daw mo ang term namon perti man to yung ligya to do apyan ba? Ano nang apyan na? Anong apyan man? Do kuan man na siya do ano na sa ganing apyan man riya way ko ka kuan do kuan na sabla mo do ano man illegal substance. Basta ang generator may isa ko na pamangkutan. May ara ko na generator nga nagabili isang ordinarily gabili tag 27,000-28,000.
Subong ko tag 45 hasta 50,000 ang bili. Ti gaginutok pas mong kabakal generator set, kay damo sang wala kuryente mo, ti ba niya makasarang nga bakal generator set, ay abaw man negosyante, nagkuhan man, nagpresyo man dako. Ay, yan naman yung ginoy mga gaba sa inyo, no, ha? Kay bo, ka sakit ko, masakit ang gaba, eh. Okay lang ako siyang mirisi, pero ang gaba, sakit. So, likawan, tagin na kay ang gaba. Subong ka ganan siya, kita, enjoy kita, pero bumiltada, nga na, bultidahan ka ganis na, balikan ka. Basi ka to pag plak mo lang na eh, ha? Sobra na nga paminta, ha? Baligyalam na sinsakto, bala? Ha? Kay magiganan siya ka naman sa presyo nga muna, nga pag pamintahaan mo, pag ang kabudlayan sa iban. Juvie Monares, may gabi man, Erlinda Heroy Imalay. Aha. Sa kay Atiya Kim Eriman. Bukod si Atiya, dong enjoy ko ni kay Atiya mo. Atiya, si Atiya, dong katitiya. Kay 13 years old pala siya mo. No, enjoy mo kung kay Atiya. Kay, huwag ko mag-expect nga, grabe pang iyang status. Na relationship ka, Atiya. Kigan, naging ka makita na ito, sundaman mo lang sa akon. In a relationship ka sa kasino, sa ano? 13 anyos ka lang mga in a relationship ka na ba? Kita na tagani, makigandagid ka. Dennis Richard Timor Roma, salamat nun sa inyo, Dennis, ha? And thank you for being with us always. Ha? Ruel Sason, from Barangay 31. Miss Yvonne Boucher, may gabi man sa imo dira. Thank you for sharing sa aton sining broadcast, sa aton nga FB Live. Salamat. Kay Benji Galvez, watching live sa Sitio Alulong. Dini, Sitio Alulo, di na to? Alulong Binavista, Himamaylan City. May kwan saya, may data saya. Kaya naka-online saya, may wifi saya. Kaya Miss Veron, okay, Malahalon guro, Malahira guro action. Malahira, hindi na Malahira, Miss Veronica. Bintahuso. Ha? Magkita na italiwat at iya, kigan, tagiga mo, yung mga status, nakita ko diyo, in a relationship ka, ha? Makigan, tagid ka, no? Sherlyn's are nice, maing gabi man. Anyway, mga ka-aksyon, amo na nga ito nga pagpangalagad karong kagabihan na yan, no? Ulihin na kami naka-decide nga masigi kami FB Live, kaya na pa kami kaparik-parik dire, kung paano makabalik kita on air. Medyo tanan namon nga effort na himo na. Oy, Sineco bago, ha? Buwas, i-shout out agad nga mo buwas. Kundi na magbalik ng amon nga kwanbla, magbalik ng amon nga on air. Way ka mo ka sa labat da, ha? Ginatawgan ka mo, ang napakayo namon, explain nyo lang sa amon kung nga way pa may power dira. Way kami ka pangayo nga ibalik nyo ang kurinti kung di pwede, ha? Kung lang alang pa, explain lang sa amon. Tawgan ka mo da, ginabutang nyo, ginatakop nyo. Ano ka mo da sa Sineco bago? Ha? May ganun naman ko. Abi, kabalo ko nga subong ni damo ang reklamo. Pero ang amon ginapangayo, nag-text pa ko, ha? Nag-text pa ko kay may number ginatag sa akon garing man, drop call nila. Gapamangkot lang kami kag pa-explain. Nga sa area namon dira sa transmitter sa bago, nga away pa kami power kay suno sa amon nga pagkadto sang amon nga mga kaupdanan, ang palibot nga siga nga ang away pa day power sa amon. Why kami ka-demand sa inyo, ay balik yung power, kung di pwede, explain lang sa amon, patagi lang kami, amon ang pangayon amon. Hindi ka mo, ano mo inyo nga klase sa mga empleyado sa Sineco, bago man, magluwas ng mga mayo, ha? Explanation lang ginapangayon amon. Nga i-drop call nyo. Amon ang serbisyo nyo, da? Sinong manager na sa bago man? Taga-bago ko ba na?
Do hindi man amo sa una da. Ha? Subong niya do. May tawagan ka sa landline. Ang landline niya sigurado maring gina mo. Pila ka landline yung ginatawagan namon. Gina pa ring nyo tapos utdon. Ha? May cellphone number ginatag sa akon, tawagan ko, ring, so hindi pagsabton. Nag-text ko, kaya ring man o, nag-text ko, why man sabat. Explanation lang na pa kayo namon sa inyo. Why kami ka demand nga balikan sa kuryente kung hindi man pwede, ha? Explain lang sa amon palihog, ha? Boss kayo si Mang Kutong, hindi ko sinong manager na da. Kaya pabalon ko siya nga munang ginahimo sang Sineco. Sa Bago, ha? Talking about Bago City. Kung may himo nyo na sa amon nga diri sa radyo, waay sang rason nga hindi nyo na mahimo sa ordinaryo, tada ka pumuluyo sa Bago nga konsumidor nyo. Bisa na taga Bago, damo ka text ako, no? Nga tsaktong inambal ko. I-explain nyo lang kung nga ang way pagyapon sa kuryente. Ha? Mga taga Sineco, Dras Bago, pwede na? Kung di pwede, hindi. Kung hindi ka mo maka-explain, di, way tamay mo. Puti dapat ginaya, we have the right to know. Ha? Amon man na tani diretso, bala, amon man na kuwantani sa inyo nga, pabalon nyo kami. Kung nga ang palibot, de kasiga, ang amon yung transmitter, wala. Te, amo lang ginapangayo ko sa inyo, explain lang. Patagin nyo lang kami, kay hindi kami budlay patagan mo. Tapos kahapos, amon mga insindi, ha? Hindi kami mabudlay patagan, ha? Basta patagin nyo lang kami, kaya mo na pangayo namon, hindi kayo kumanawag na sa inyo, ya. Hindi nyo pagsabdon. Taga Bago, try nyo bala ang kwan? Ang emergency number sang kwan, sang Sineco? Pabalaan nyo ko be kung gasabat sila kung wala. Kay may emergency number sila, hindi ba? Ang emergency number, ginagamit na sa in times of emergency. Kung Sineco ang balanta ng emergency ni, isa dira number 1, way ka mo kurindi emergency na siya. Ha? O kabalo kong classmate ko, arada. Way man siya labot. Ara man na siya sa cashier. Ang hakon nga buot silingon di. Inang sa maintenance na bala sa Sineco da. Ha? Ara ang maintenance. Ang classmate ko ara da pero way man na siya aram na siya sa cashier da. Gabaton sang bayad da. Way na siya labot da. Ang sa maintenance bala sa engineering department nyo da. O sa maintenance nyo abe. O sa emergency crew. Pabalaan nyo man ang tao nga hindi kamo nga wala sang power sa ila. Sa nasiling ko na in our case, kay napatawag namon, kay mamangkot man lang kami mo anong natabo, anong problema nga kamiya wala pa da kaya kay hindi palibot da nagasiga naman. May problema bala da? Kung may problema, ti okay. Paintindihan lang kami mula na mga namon Sineco, no? Nga paintindihan nyo kami. Sineco Bago, ha? I don't know kung dala pa ni sila sang... Kung man ni sila mo, under man ni sila Sineco, Bacolod. Kung di ka mo na magsabat, i-try ko abi, reklamo na didiri sa main office, no? Kaya ako man kita pangita, datani ba lang, tiga-ring man ang telepono mo, man, siling ta busy, kasi siling ta akadamo, guro ka panawag, busy, garing mo. Why lang gina-drop call? Landline. Pila ka landlines. Cellphone. Why ginasabat? Ti amon ang serbisyo pangita sa tao. Sa karon nga panahon nga may kabudlayan kita sa pila ka mga areas naton. Bago duwa isang power, ang ginapangayo ta lang dire mapatagan kita kay namin namangkot sa akon. May ari di ginatagahin ni Garano. Nya sir, may ideya ka kung saan o pa sa inigaran nga area. Nya sir, may ideya ka kung saan o mabalik ang kuryente to sa amon. Ni ko ahay, way kublay diya. Hindi ko yung maghatag sa imo sang definite nga timeline
kung saan mabalik dira ang kuryente. Ha? Hindi ko magatag si mo. Ti, amo man na tani ang akon man. Ako ya, hindi sigurado mo. So, hindi nga mga tao, gakuan ni sila, gapangap-kap ni sila. Saan umabalik ang kuryente man? Ang aton nga mga power utility firms, ang mahimo nyo dira is hindi man ko gapangayo sa inyo, nga tagaan nyo sila sa timeline, kung ang definite nga pizza kung saan umabalik ang kuryente. Paatagin nyo lang ang tao. Gain nyo lang sang ideya. Nga, so anong ginahimo nyo nga ate, amon ninyo, makuhan pa kami sa amon ninyo, ti siguro mga amon pa nakalawig, makuhan amon pa ninamon, manapas pa kami sa mga kwanda, mangutod sa anoda, mangtakod sa anoda. Explain nyo, para ang tao, amon malagi ng lasang tao mo, mabalaan niya bala kung anong ginahimo. Ha? Ti kamo di sa Sineco bago, nagbutang pa ka emergency number, tawagan, way sabat. Ha? Tawagan, way sabat. Way na daya tawo kong gabi. Emergency! Nga emergency sa adlaw lang katabo. Naghatag pa kong emergency number. Nga manawag sa inyo, way sabat. Diba si magrason ka mo bulok kagabi na ulan da tao? Ay, ang emergency adlaw lang taboaw. Paano kung gabi-abi iya kung may karab-karab ito ang kuryente? Huwag kami isang tawagan. Hindi na emergency. Kung gabi-abi na tabo. Wala doon na pa naman doon sa adlaw. Nagkakarab-karab na, nagadalaga ng kalayo sa kuryente. Wala doon pa naman doon sa adlaw. Hindi naman nagurong tsakto. So, kinagatag ang mo emergency number, garing man, unlike this bakulo dyan, tawagan mo sang chimpo emergency, tawagan mo ya, way garing. Way, hindi man hindi makontak. Ti siniwat, hindi mo kontak ro kay damo ka panawag. Di ka mo ya garing, way ka mo kasabat, Sineco bago. Ang bakulod ya, pag emergency tawagan mo busy. Hindi ko blakit sindi sa Sineco nimo. Kung hindi busy, way ginasabat. Kaya lugtasan sinyo. Bagay ka. Sige, makuktasin nyo man. Galing ka makuktasin ko eh. Ako ka palawag mo. Ay, mga... Amo lang na Sineco, pangabaya sa bago, dira. Sabtan nyo lang ang inyong emergency number, bla. Nag-text pa ko, sabta lang ko bala. Bisan sa text ka lang ma-explain sa akon. Para ma-explain ko man din sa mga food ko. Ay, amo nagling sitwasyon sa bago daw, sa aton nga transmitter, oh. Amo din ni sitwasyon nga way patadaya power nga ang iban niya mayara na kuryente sa palibot kita yo wala amo ni gilio. Hindi ko magpati nga rason way kami bayad kay palabayad kami mo. Yung time kami magbayad. Ha? So kung anong rason da patagi lang kami Sineco sa bago ha. Sa kay kung wala lang nagproblema among generator, hindi na kuya magtawag sa inyo. Galing na problema kami sa generator ramon, gabi pa natabong problema, way kami sa backlan sa parts. So muna ka na problema kami. Ha, muna ka na problema kami. Kay tani, kung way kami, kung ang amon generator setup, kung wala na problema, okay lang na ang amon daman nga area, pandaron na amon generator, makapangalagad yung magyapon sa tao. Damo kami gyapon mapangalagaran. Tigin limitahan yung Sineco ang amon pangalagaran, kay way kami kasabat. Ang iba niya, hindi nakakakuan sa amon, kay hindi kami kaway kami sa on-air. Kaya kami, hindi kami ka-explicar sa ila kung nga hindi kami kapangalagan on-air. Yun ano, kung bran, tuway ka mo yung generator, may hara gani. Tanong mo nag-diferensya. Hindi kami ka-explain. Yan ti Sineco ay gidaraw, ibang kasiga na, Sineco ay. Sa bago da. Ninguti mo gani, hindi kami nakitsindi nga, way kami sa kuryente pa. Kay tawgan na mo, way ga sabat. Tiksan mo, way man ga reply. Ay, so Sineco. Liog lang ta sa inyo da, ha? Amigo, tada sa Sineco, way ko kabalo kung sino na ng mga kwanda, prote. Base sa inyo da, kasiga, do tawhay ka mo da ya. Ting iban niya. Pabalaan nyo lang, ha? Ang pumuluyo, hindi lang kami ang iba nga pumuluyo dira nga away pagyapon sang na-restore ilang kwanto explikahin nyo nga away ma-restore.
Si Arnel Gonzales, taga Hinigaran, Coxon Boy, are Kusubong, Bangkok. Nagapangita man sang kayuhan. Okay. Sige. Dionilo Norbe, naka-idlip na ko pero may biyahe ko mamaya 10 p.m. Okay. Kay Reyna Aguilar Cabayaw, are. Good evening, watching from Manila. Pag-greet lang sa Nanay Anton sa Mao, Bago City. Family and sa Cabayaw family. Hindi ko kakontak sila subong. Kumusta na sa ilatanan? Jacqueline Marino, good evening, pa-shoutout ko na sa mga anak niya sa Boulevard, Barangay 13. Si Benji Galvez, niya Sir Boy, diri sa amon sa bukid, wala kuryente, solar panel, kag battery ang gamit namon, good for you. No? O, sige mga ka-aksyon na. Okay na kita. Salamat sa inyo pag-upod diri sa aton, sa aton nga pagpangalagad via FB Live. Thank you, gid mga ka-aksyon, kag kita na kita buwas, Kabay pa nga balik na kita buwas sa, I don't know, kay kung namuning sitwasyon, nga ang sineko daw ay pagikasabat, mag-amuning nga sitwasyon, buwas sa aga ni, ma-FB live patas ni, maguluadlaw na ta ni maka-on air, kay para makabakal ta sang inanglanon ta to sa aton generator set, no? So, sineko, masimedihan nyo da, haliyong nanda, ha? Kung di ban, please try to contact us, explain to us nga ang hindi pa mabalik ang amon dira nga power sa transmitter side. Kasi padugayan nyo naman kay ginmuno taka mo Huwag ganon. Huwag ganon. Kasi sabi nila, pag ayaw may dahilan, pag gusto may paraan. With that mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,